Sa Good Vibes, anom ka mga contingent ang natalana magpaindis-indi sa Lantern and Street Dance Competition sa Bacolaodiat Festival nga natalana sa February 9 tubtub 11. May report si Nico Delfin. Balik sa Lacson Street kag North Capitol Road ang selebrasyon sa Bacolaodiat Festival nga pagasugalawon pagi sa dazzling fireworks display sa Pebrero 9. Liwat man masaksiyan ang balantayan nga Lantern and Street Dance Competition nga pagalakipan sang anom ka mga contingents halin sa mga kabarangayan sa syudad sa Pebrero 10. Positibo si Bacolaodiat Festival Chairman John Stephen C. nga mas mangin masadya pagsaulog sang Year of the Wood Dragon ilabi na sa mga Filipino-Chinese community upod sa syudad. Ay balik namon sa ang festivities sa Lacson from 6th Street to 13th Street. Ang main stage sa North Capitol Road, bali tatlo ka stages ang ibutang namon sa Lacson. Kami Symphony of Lights and Sparks, which is ang siyang grand fireworks display to welcome the Year of the Wood Dragon. So we're officially inviting everyone to please join us. Ginalauman sa organizing committee nga matigayon man ang conferment sa business tycoon nga si Lucio Co bilang honorary mayor kag adopted son sang syudad. Sa North Capitol Road, ipahamtang ang Imperial Village kag Chopsticks Alley. Ang the Upper East sang Bega World kabahin sa mga festival sites sang tuigan nga okasyon. The performances will this time will not just be limited to Chinese schools since this is a Chinoy activity. We will also be inviting non-Chinese schools, but they have to stick with the theme. May 5 million pesos nga financial assistance ang intalana sa syudad para sa selebrasyon nga nangin isa sa mga atraksyon kada tuig. Nico Delfin para sa DGCast Negros.